Sa Oton, Iloilo, 3 pilason matapos matiruhan bangod sa pagmaoy, magkomparehay nga suspect arestado. Yaring balita nga atong gintutukan. Karasel sang Oton Municipal Police Station ang gintupan sang magkomparehay nga Sanday Lito Estribor kag Dani Colobong sang Barangay San Nicolas, Oton, Iloilo. Sa investigasyon sang pulis nag-away sa Estribor kag ang iya asawa, gani nagpautwas ini sang kainit paagi sa pagmaoy sa ila barangay kag nagpanghangkat sang inaway. Nagwa sila balay para dito lang sa gwa ang potwas. Naghala ka siya kasinggitan sa gwa to sa ila lugar. Natublag si Renan Andalahaw sang mag-ulog pa sang iya mga manok bangod sang gahod ni Estribor kag nagpanugid sa iya utod nga si John Andalahaw. Ginsulong ni John upod ang duha ka abyan nga Sanday Joe Herman Talibano kag Ricky Herbas Estribor. Apang hinali lang sila nga gintiro sang abyan ni Estribor nga si Dani Colobong. Na ospital ang tatlo matapos magkaangkon sang pilas. Suno kay Colobong self-defense lang ang iya ginhimo kag wala sang intensyon nga manggamo. Ang walang lang, bali, dumepensa lang kami, mahala nga rin ako, puliya din ako. Wala naman to sa ako, naglakat na ko gani, nagkalapong ko sa tiyanggi, sa dami bangko. Sige, no ko ibot ko ito gayan, sumigitan man to sa, nadugat hangkat na. Na-recover ang 45 nga kalibre sang pusil nga gingamit ni Colobong. Nagapangatubang sang kaso nga alarm and scandal si Estribor, samtang kaso nga frustrated homicide naman ang igapasaka kay Colobong. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.